Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Biyernes, pizza 3 na, bulan sang Hulyo, tuig 2020. Ano ang mga balita, ano nga mga isyo ang aton karon talakayon para karon nga adlaw Biyernes. Bintahagi man, no? Kung may ara kabala nga taga Negros dira sa Senado. Amo nang bintahan nga sa una, ginapangamuyo, ginaton nga kabay pa nga may mga ara makitay representante sa Senado katulad sa Iloilo, may Franklin Drilon sila, may kadamo iya sang pag-asinso, porte ang pag-asinso sang Iloilo. Ti aton pasalamat kita, may taga Negros nga nagapungko dira sa Senado sa pagkatao ni Senate Majority Leader Juan Miguel Sobere. Manami nga resulta gid sang ginduso ni Congressman Greg Gasataya ining House Bill 6731. Ginduso man ni Senador Miguel Sobere ang Senate Bill 1647. Ano ini? Bilang counterpart ini sang ginduso nga hagna ni Congressman Greg Gasataya nga magatukod sang hospital sa Bacolod. Maayo gid ini nga proyekto kung magtukod ini, dako ini ang mabulig dire sa syudad sa Bacolod. Ang alkalde sa Bacolod, si Mayor Bing Leonardia, dako man ang pagpasalamat. Bisan paano, basi ma-realize naton, basi kon magtupa ginman sa Bacolod, ining hospital. Amula ni siya ang aton pag-asa nga makatukod ang Bacolod sa aton kaugalingon nga hospital. Subong ang bulig ti kinarikta sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Amula ni siyang tertiary hospital dire nga may 400 bed capacity. Pero bangod sa pagduso man ni Congressman Greg Gasataya, gindugangan ini imuon nga 1,000 bed capacity ang among hospital. Di mayo ini kay kon magtukod gid man kag kon mapasar sa Senado kag ilarga na sa opisina sang presidente, wala problema. Suno kay Congressman Greg Gasataya kay may 3 katao na nga nagatanyag sa ila propiedad sa posible patukuran sa hospital. Pero mas mayo gid nga idunar na, no? Para nga hindi na naton pagkaltasan pang budget sang departamento sang ikaayong lawas nga makatukod kita sang aton kaugalingon nga hospital. Amo na kon ang aton mga opisyal sa Bacolod nagaisa kag naghandom sang kayuhan para sa Bacolod noon sa pag-isa sang
pagduso sining mga mapuslanon nga hagna sa nasyonal, ginaupdan ka ginasuportahan sang lokal, ti damo nga proyekto gid. Kung wala ning COVID-19, kung wala ning pandemic kani nga COVID-19, nagapananaw kita nga dako gid ang iuswag sa syudad sa Bacolod. Pero pangamuyuan ta nga pagkatapos sining COVID-19 ngani, base pa malang mapangitaan ini sang baksin o kunbulong, nga liwat naman makabata kita diri sa syudad sa Bacolod, liwat sa pagbukas sang mga negosyo kag iban pa. Madamo nga mga proyekto subong ang ara pa sa pinsar sang aton mga opisyal nasyonal sa Bacolod kag lokal. Ti initanan nga mga bagay, pasalamatan naton sa aton sini mga opisyal diri sa syudad sa Bacolod nga wala untat man nga plano para sa pagpauswag sa syudad sa Bacolod, labi na ang pagpatukod sang isa ka hospital nga matawag naton iyagid sang syudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Philippine Standard Time, las 6:47. Ang mga pamalatian, blado ginatanga, ano ining pungsod sang China man? Ang COVID-19 dito managalin. Karon may ara naman nga teleskopyo ang aton mga opisyal sang ikaayong lawas ining swine flu blood G4 ang panawag sini sa China gihapon naghalin nga pirmi sa China naghalin man. Do hindi ko kaintindi anong pangabuhi dito sa China nga ang kagaw yan dito galin pirmi sa ila. Basta kagaw China. Do hindi maintindihan no. Nakadamo-damo sa mga balatian nga nagalin sa pungsod China. Kagaron amo naman ini ang mga gina-import naton nga mga karne sang baboy, manok halin sa China ginadilian naman. Kay base ko na mo naman ang tunaan kadamo-damo sa mga pamalatian mo nga halin dito sa pungsod China. Ano ang pungsod China? Pag ginawi dito, ano may ko? To purte man ang progreso subong sa China. Isa sa pinakadako subong kag nangin kapitalista na kaysa una komunista ni siya nga pungsod, ti karon nag-upod na siya sa mga kapitalista nga pungsod. Hamak mong manggad sa China, purte man. Ang iban nga kapungsuran, ang pahulam kwartas pungsod Pilipinas, purte, nga hindi ko maintindihan, nga dito masami nagalin ang kagaw. Base sa pagsinalayo, kung pangginawi, sa pila ka mga kaprobinsyanan dito sa pungsod sang China. O kung iniblang mga hindi maintindihan nga pagkaon, ginakaon na ito mo. Sa pungsod China, manog, tanan, nga mga do hindi maintindihan nga pagkaon na ginakaon dito sa pungsod China. Base kung naghalin ang kagaw nga na. Kagang purti gide, ang report sa nga kon abyan nga nakalibot dito sa pungsod China, may lugar to kuno yung sinsya sa nagapamahaw. Ga panimaho kuno higo ka tao gid mo. Kaya ang ginasabwag na to ya sa mga pananom nila, ang higo sang tao bla. Diba si Idra manggahalin kung isang porte nga kagaw, kag porte nga pamalatian. Hindi maintindihan ang pungsod China nga di na ginagalin yung mga kagaw man. Hindi ginamatap na. Posdakin yun na asang minilyon nga budget para nga magkalamatay ng kagaw dira sa pungsod China. Ang mga kagaw so na naglaptagin man siya pero natapna gila yun mga H1N1, mga iban pa to. Pero yung kagaw nga halin niya sa coronavirus at subong, wala agad bulong, dugangan pagit siya G4 nga ni. Ay ano, wala untat na naihaw, ang kagaw nga nagalin sa pungsod China. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:51 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, pag
laom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Radio Philippine Standard Time, lasay 56. Uy, may ara ko no? Nagapalayag man sa kanginan nga wala man sang prangkisa nga nag-expire naman. Lantawon tabi kay sining sang hearing sa Kongreso, mga 15 mas ka mga broadcasting company naga-operar bisan expire na ang prangkisa. Tilang taon ta kung anong mahimo sa Kongreso kag intise kung ginpasira ang ABS-CBN kay nag-expire ang prangkisa ining mga 15 nga wala ginpasira. Lan taon ta kung may pinilian, kung may pagingabot. Sa masunod nga inadlaw,
kung ipasira sang intisi ning 15 ka mga broadcasting company, ang bot silingon wala pinilian, basta expire. Kaya yung iba niya, wala ginrinyo, wala matagaling talupangod, gintugutan lang, mintas tanto nga ginapalwa pa sa Kongres ang ila prangkisa. Amo man ang tabo sa ABS-CBN, ara man ang prangkisa. Pero, ginpauntat, ang 15 ka mga broadcasting company, sige ya ang operasyon. Tilang taon ta niya. Kon, bala, may ara ginman nga paghingabot, kon hindi mapauntat sang NTC, ining mga broadcast company nga padayon naga-ere sa kanginan nga nag-expire naman ang mga prangkisa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 57. Ari anay ipahibalo ko inyo. Upod na ton sa una sa patag sa Tagwaragwag, isa man ka radio anchorman kag reporter si Wilfredo Babes Siocon. Inapaksyonan ang tanan nga mangita ka mga kakilala kabyanan ni Babes Siocon nga siya nagtaliwan na. Ang bangkay subong ara ginhaya sa Rolling Hill sa Bacolod. Ang lubong sa Hulyo 4 alauna sa hapon sa Valley of Peace Memorial Park. Ang nagapaksyon sini pamilya Siocon. Upod ni sa una, lawig nga tinuig na nag-upod kami dito sa nagsira nga DYRH bala, diri sa Bacolod. Si nagtaliwa na si Babes Siocon. Ginapaybalo lang ang iya mga abyan kag mga himata. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 58 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon Radio.
balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Dos, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo,